Sakop ang panday nga si James Torres, 25 anyos, agin kasi nga drug bypass operation sa Tigbawan Municipal Police Station sa Barangay Tanpael, Tigbawan, Iloilo. Alas 8:32 ng gabi, Enero 29, 2024. Sunod sa payag ni Police Captain George Linantod, hepe sa Tigbawan Municipal Police Station, ginpayag sining nabaklan sa isa ka plastic sachet sing napatiyaw siya si Torres gamit ang 6,500 pesos nga bypass money. Ginpayag padari nga yara tanan sa 9 ka plastic sachet sing illegal nga droga. Ana recover kay Torres kag may balor nga 136,000 pesos. Kag nagabugat naman ini nga 20 gramos. Balita nagikan sa Banwasang Tigbawan, Iloilo. Ini si K5 Eric Canizares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.